Sa number 2, nagpinauli naman ng mga internally displaced persons ang Castellana, sininga adlaw. Sunod kay Mayor Añejo Nicor, 471 ka mga pamilya o kung 1,548 ka mga individual ang nagsugod pauli kay ina Biyernes ang aga, karon nga yara na sa Alert Level 2 ang bulkan kanlaon. May 27 ka mga pamilya suno sa kay Nicor ang nabilin kag ini sila makatapos ang vulnerable sector kag sakop sang 4 kilometer permanent danger zone ng ilang mga puluyan. Ang banwas ng Castellana may pinakamadamo ng mga evacuees matapos nga ginpasaka sadto ang alert level sang bulkan. Suno kay Nicor sa ilang inagyan, nagapasalamat sila sa tanan nga nagbulig sa ila pero padayon sila nga nagahulat sang ayuda sang gobyerno nasyonal kag bisan pa sang provincial government labi na nga wala na sang bilin ang ilang quick response fund. Ginalauman nila nga matigay ng permanent relocation sang mga apektado nga pumuluyo. Sunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz na pirmahan na ni Governor Eugenio Salacson ang deed of sale para sa 8.6 hectares nga duta nga baklon sang probinsya sa barangay Talaptap para mangin relocation site. 15 million pesos ang bilisin ni kay sa karon yara na sa documentation sa talatapan sang Bureau of Internal Revenue. Pero ma'am, may lagi kami binunti, may tigil kami isang bulig sa ni Secretary Di Botchodoro nga nagambala naman siya nga daw down niya kami sa abong na pangayos. First nga eruption, and din sa second eruption, ma'am, doon nagmuno naman siya. Kay kung mabagyohan ka mo, Mayor, way nagid ka mo kwartain? Ako, wala nagid, ma'am. May certification, nagid kami from the accounting and the budget. As of now, ara na kita sa BIR, documentation, and then we go to ROD, and then mabayad kita, no? I think the price was already given to you, the mga 180 per square meter. So mga 15 million ang 15 million.